Para sa mga nagaplano nga magpakasal, ginparastar sa isa ka legal expert ni kinahanglan gid nga mayara sang consent o konpermado man sang duha ka magkarelasyon kung luwag nila sang prenuptial agreement. Iniamo ang managahatag sang kasugtanan sa duha ka individual nga may romantic relationship nga nagaplano na nga magpakasal kag luyag nga klaruhon kung ano ang mga shared o kung separate nila nga propiedad sa idalom sang ilang nga married life. Sa interview sang Bomba Radio kay Attorney Justin Francis Castro Bionat, isa ka bombo abogado, iyagin pahayag nga importante man nga sundon gid ang kasugtanan sang magkarelasyon kag wala sang sekreto nga bag-uhon sa ilang nga nangin settlement. Apang sunuman sa iya posible gid nga makapamalibad o kun mang indi ang isa sa ilang nga magpirma sa kasugtanan kung nahibaluan niya nga agrabyado siya sa agreement. Nagpahanumduman si Attorney Bionat nga hindi lang ini para sa mga manggaranon o kung may kwarta nga handa na magpakasal, bangod para gid ini sa kung sino man nga mayara sang ginaproteksyonan nga propiedad o kon negosyo. The reason why may kita sa tinatawag nga prenuptial agreement or otherwise known as marriage settlement is because under Philippine law, grabe bla ang dako ang pag-protect or pag-consider sang sanctity of marriage. Dapat may consent of both parties. So just like a regular contract, let's say employment contract or ano pa nga kontrata, ang prenup, kontrata man na siya. It means both parties have to agree kung ano nakasulat da. So kung ano man da inyo stipulate as parties, as husband and wife, respetuhon na dapat. So kung may naglain, kag ikaw nga spouse, agrabyado ka, you have the choice not to agree sa prenup na na.